Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Maayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Merkules, Marso 4, 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. 4 ka mga soldado pilason sa engkwentro sa Negros Oriental. Maestra nga ginkastigo sang estudyante temporaryo nga ginsaylo sa main campus nga eskwelahan sa barangay Talaban syudad sa Himamaylan. Sa balita national, PNP ginapangabay nga usisaon ng mga security agencies sa Pilipinas. Hostage taker nga si Alchi Paray o kun Paray ginpasakaan sang patong-patong nga kaso. Kag sa aton balita international, global shortage sa medical equipment ginakabalak-an sang WHO. Sa sports balita, Nets nagdaog kontra Celtics, Levert nakascore sang 51 points. Kag sa aton balita entertainment, Jackie Chan ginpasiguro nga wala siya gin-quarantine tungod sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 11 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa litalina sang mga balita lokal.
Pilaso ng 4 ka mga miyembro sang 94th Infantry Battalion kasunod sang nagduntad nga enkwentro sa may barangay Luz, syudad sang Gihulngan, probinsya sang Negros Oriental kagabi Pebrero 3 or Marso 3. Sunod kay Major Michael Victoria, Battalion Executive Officer sang 62nd Infantry Battalion, sakay sa military vehicle ang ila tropa sang hindi lamang ginpalokpan sang improvised explosive device o IED hagin para kan pasang armas tuthang sang napatihan makatapos ang rebelding hubon nga CPP-NPA. Sunod kay Victoria, gilayon man nga nakamaneuver kang nakabalos sang tiro ang ila tropa nga nagresulta sa pagbilok panay nga naglawig sang 10 minutos. Dugang pa ni Victoria ang nagkalapilasan ng gilayon nga gindala sa hospital bangod sang minor injuries kag luwas na sa katalagman. Ini silang ginkilala nga Sunday 2nd Lieutenant Christian Nel Curig, Sergeant Ronald Sabay, Sergeant Jalmart Alegroso kag Patrolman First Class Joven Ticzona. Ginklaro man ni Victoria nga wala sang napatay kag wala sang missing sa bahin sang militar. Nagapati naman si Victoria nga mayara sang casualty sa bahin sa mga nagpalagyo nga rebelde nga grupo bangod sa mga tinulo sang dugo nga nadiskubrihan sang ila tropa nga nagpatigayon sang hot pursuit operation sa lugar. Actually in pa yung tinitingnan natin na anggulo na kung ano yung pangyayari dahil nagkaroon ng enkwentro between doon sa ating mga personnel at doon sa mga NPA doon sa area. Nasa stable condition yung ating 4 na wounded. Dapat yan si Major Michael Victoria, Battalion Executive Officer sang 62nd Infantry Battalion. Ginklaro ni Kaan Jacinto, ang spokesperson sa New People's Army, nga ambush kag indi enkwentro ang nagluntad sa tunga sa 94th IB kag NPA sa boundaries sa Isabela kag Gihulngan. Sa interview sa Aksyon BBB, magluwas sa 4 nga napilasan, ginaligar ni Kaan nga may 2 ka mga soldado nga napatay, 2 nakapalagyo kag 1 ang nagapabilin nga missing sa bahin sa militar. Suno kay Kaan, ang ginhimo nga pag-ambush sang NPA sa militar ang bangod sa mando sang Regional Operational Command sang NPA nga pagpatigayon sang tactical nga opensiba pagsabat sa ginaligar militarisasyon kag pagpamatay kag ang damlag lamang ginaligar pag-torture sa militar sa 2 ka mga katapos sang NPA antes ginpatay. Samtang, ginpahayag ni 62nd Infantry Battalion Executive Officer Major Michael Victoria nga wala sang kamaturan ang ginpahayag ni Kaan nga may napatay kag missing sa ilang nga bahin bangod hindi man ini pwede nga ihinago sa pamilya sa mga soldado. Sa karon nagapadayon pa ang hot pursuit operation sa militar angot sa insidente. Hindi na siya enkwentro kundi ambush. Naging lunsad sa isa ka unit sa New People's Army sa idalom sang Leonardo Panaligan Command. Sa barangay Luz, takot sa Gihulngan. Bali, boundary na siya. Ang kabahin sa pagpahayag sang spokesperson sa NPA, Kaan Jacinto. Sa iban nga balita, lokal temporaryo ensayo sa main campus sang Raimundo Thompson National High School sa may barangay Talaban, syudad sang Himamaylan. Ang maestra nga si Cristal Ann Valencia pila kadlaw nakaligad sang matabong gidaligar pagkastigo sa iya sang 16 anyos nga estudyante sa sulod sang principal's office. Sulod kay School Division Superintendent Bernie Libuon, wala man ginapanugutan nga makakadto sa eskwelahan ang ginareklamo nga estudyante bilang tikang agod hindi na maglala ang problema samtang ginaimbestigahan ang kaso. Sulo kay Libuon, ginapadalaan na lamang sang module lesson siya puloy-an ng estudyante agod makapadayon sa pagtuon. Nagkapating school superintendent ginatabong insidente bangod sa psychological problem sa estudyante nga subong nagapadayon sa medikasyon. Nakaperman naman sang ginsumpaan nga panaysayo ng tagreklamo nga maestra kag desidido sa pagpasaka sang kaso. Natabong insidente sa atong Pebrero 26 sa may extension sang bulutuan sa may barangay Suay matapos ay reklamo sang maestra ang estudyante gamong nagpadala sa iya sang malain nga mga mensahe. Ginpanog niya ni Sangguniang Panlalawigan Committee on Education Chairman Ernesto Agustin Bascon kay Schools Division Superintendent Bernie Libuon nga resolbahon sa labing madali nga panahon ay natabo nga insidente sa sulod sa Principal's Office sa Raimundo Thompson National High School sa Suay Extension syudad sa Mamaylan sadtong Pebrero 26. Sunod kay Bascon, kinahanglan mahibaluan ang pinaka-rason sa insidente agud hindi maapektuhan ang relasyon sa mga manunudlo kag pag-eskwela sa mga estudyante. Dugang pa ni Bascon, hindi sa gilayon makapahilabot ang gobyerno probinsyal sa mga problema, bangod na paidalom sa Department of Education and Regional Office ang dibisyon sa Mamaylan. Pebrero 26,
Sang ginreklamo sang 23 anyos nga English teacher nga si Cristel Ann Valencia ang 16 anyos nga estudyante nga nagkastigo sa iya sa sulod sa principal's office. Nagugat ang insidente sa ginaligar mga malain nga mensahe nga ginpadala sang estudyante sa maestra. Sa dugang pang balita lokal, target sang Joint Inspection Team nga makapatigayon sa inspection sa mga negosyo sa syudad sa Bacolod sa mabot nga Marso 15. Sulod kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos, natala na sa masunod nga siman na mag-convene ang JIT para talakayon ang inspection sa mga negosyo sa Bacolod. Sulod kay Rayos, Marso 15 ang tentative nilang petsa para sa inspeksyon. Pero kung malang-alang hiniang igapaiso sa unang semana sang Abril, ang JIT ang ginabugusan sang Permits and Licensing Office of the Building Official, City Health Office, Bureau of Fire Protection, kagiban pa. Sulod kay Rayos, una nila nga padulungan ang mga accommodation establishment kang isang hotels, inns, kag boarding houses para masigurang safety sa mga nagatinir sa mga lugar. Sang 2019, masobra pulo ka mga accommodation establishments ang ginpasira sang syudad, bangod nagaoperar nga wala sang business permit. Naggalawasak ang duha ka mga tricycle kag isa ka tricycad matapos ginlasak sang isa ka SUV sa Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Gikan sa isa ka mall ang mga salakyan kag papuli na kuntani sang napiyungan ang 53 anyos nga driver. Wala na kontrol sang driver ang salakyan kag nagdiretso sa kilid sang dalan. Nagsaka sa sidewalk kag ginlasak ang tatlo pa ka mga nagaparking nga salakyan. Luwas naman sa katalagman ang driver sang salakyan kag nag-aragluhanay ng tag-iya ka mga salakyan subong man ang driver sang SUV. Hungod naman nga wala giningadlan sa mga kapulisan ang driver sang salakyan bangod sa hingyo sini. Samtang isa ka just in report, isa ka area manager sang Yamaha patay matapos maengkwentro ang prime mover sang biopower. Sinigid lamang nga hapon ang detalye sini karon. Bantayan man sa pila ka mga public affairs program sang Aksyon Radyo ang inulong ina ni Aksyon Roger Gotib. Una sa balita, una sa aksyon. Last 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga nagpangunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Report! Report! Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. I-check na to na si Aksyon Roger Gutib dito sa Northern Negros. Bagon si Saka vehicular accident nagduntad dito sa iyang area. Aksyon Roger, bayong gabi, please go ahead. Yes, Aksyon dahil sa mga pasado alas 12 ligit mga hapon, nagtabo ang aksidente sa Defensor sa Kayama Mayo, nga sa diin sa kay kini ang area manager mismo sa among kumpanya ning Flip Motor sa Yamaha Incorporated. Ang biktima gikilala diri sa kay Joan Danoy, 47 anyos sa edad, ang residente sa Barangay 1 sa siyudad sa Bacolod. Area manager sa nasilingan sa among kumbuyahan. Enkwentro naman ang isa ka prime mover sa Bayong Power na may karga pa nga trailer nga sa digi naman naman ni Michael Malinaw Montoya, 43 anyos sa edad, kag residente sa Barangay Luna sa siyudad sa Cadiz. Destinado karon ang driver sa bayan sa Cadiz City PNP. Kag ang biktima naman ang karon yara sa Morgina sa hospital sa Cadiz District Hospital. Matapos niya gindeklara nining dead on arrival. So sa report, halin sa manapla ang ining prime mover na magpagulong ko ni siyudad sa Sagay sa pag-transfer sa trailer. Mapabakulod naman ini ang biktima nga si Joan Danoy agod magbalik na sa ila sining talatapan sa gitanay o kon nagbungguanay actually sa kilid ba lang diri sa bahin sang crossing Baldirama Barangay Luna sa Corbata nga bahin kag amo ini ang gitunaan sa kamatayon sa biktima. Ang kaso sa karon ni ara naman sa paginakop sa traffic investigation sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Ano man ang mga development karon aton sigapon ipalayag sa pinaka mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Direkta sa siyudad sa Cadiz na sa balita una sa Aksyon, ini si Aksyon Roger Gutib sa report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25, madamo nga salamat Aksyon Roger Gotib dila sa may Northern Negros. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginapausisan ni Assistant Majority Leader kag Axis Representative Nina Taduran sa Philippine National Police Supervisory Office for Security and Investigation Agency o PNP SOSYA ang mga permit nga ginahatag sa tanan nga security agencies sa Pilipinas. Suno kay Taduran, dapat tamdon sang PNP SOSYA mga aligasyon sang korupsyon sang security agencies nga ginbulgar sang nang paghong stage nga security guard nga si Alchi Paraya. Suno pa kay Taduran nga dapat may baluan man sang PNP kung ano ang pagtrato sa mga gwardya. Ginbulgar sang kongresista nga magluwas sa hindi maayo nga pagtrato kag korupsyon nabusuhan man ang mga security guard sa ilang duty. Nadiskubrihan ni Taduran nga magluwas ang 8 ka oras nga trabaho, ginaobligar pa nga mag-overtime sang 4 ka oras nga wala sang bayad ang mga gwardya. Ginpahayag man ni Taduran nga dapat nagserbe nga eye-opener ang insidente agad matap na ang mga nagwa nga problema. Ginatunan naman sang kongresista ang paghimo sang layi agud proteksyonan ang mga kaangay nga empleyado batok sa numan nga sahi sang pagpamintaha sa ila ahensya.
Ginpasagaan sa patong-patong nga kaso nagpang-hostage nga security guard nga si Alchi Paray. Base sa report, kaso nga frustrated murder, serious illegal detention, paglapas sang RA 9516 ikon unlawful manufacture, sale, acquisition, disposition, importation, and possession of an explosive or incendiary device, RA 10591 ukon ang illegal possession of an explosives and ammunition, kaga batas pambansa bilang anim ang ginpasaka kay Paray sa sala ni Assistant City Prosecutor Esperanza Arceo Paras sang San Juan City Prosecutor's Office. Si Paray ang priso sa karon sa custodial facility sang San Juan City PNP. Sa dugang pang nga balita nasyonal, magapadayon ng voters registration para sa 2022 elections sa nagkalilaing nga parte sang kalibutan. Hiningin pahayag sang komisyon ang election sa COMELEC sa piyak sang pandam sang coronavirus disease o COVID-19. Sunod kay Commissioner Rowena Guanzon, wala pa sang plano nga kansilahon ng voters registration para sa mga Pinoy nga yera sa abroad. Ang matuod ginapanawagan pa sang COMELEC sa mga Pinoy sa nagkalilaing nga pungsod nga magparehistro agud makaboto sa eleksyon. Sunod pa kay Guanzon, naglaom ang COMELEC nga malambot nilang target nga 2 milyon ka mga registered overseas voters para sa eleksyon sa Mayo tuig 2022. Ginaduso ni Deputy Majority Leader kag bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera sa Kamara nga padasigo ng pagpasar sang hagna nga magapapanaog sang penalidad sa mga imbulbado sa child marriage. Sa idalom sang House Bill 1486 nga ginfile ni Herrera, ginakabig na nga krimen ang facilitation kag solemnization sang child marriage. Sunod kay Herrera, may multa ang mga solemnizing officers kag mga ginikanan nga nagpatigayon sang child marriage, samtang kung 12 anyos papanaog naman ang bata nga ikasal, mapreso naman ang mga may edad nga nagkontrata diri. Ginatagan sa mandato sang hagna ang mga ahensya sang gobyerno nga maghimo sa mga programa nga magasabat sa issue sang child marriage sa pungsod kag paghatag serbisyo sa mga kabataan nga puwersa nga ginapakasal. Sunod sa kongresista, sa piyak sa mga international kag local legal frameworks nga nagadumili sa child marriage, lapnagon man ang forced marriage sa mga kabataan, partikular na sa indigenous communities. Base sa United Nations Children's Fund data sa tuig 2017, 15% sa mga Pinay nga nagaedad 20 to 24 ang nag-ako nga ginpilit ipakasal nga wala pa magkalambot sa edad nga 18 anyos. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29, ugali ang pag-inom sang DTX 500, bawala DTX 500 may tatlo mga anti-diabetic properties sa charantine, nga nagapanubos ang glucose sa vicin, nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede ba ni-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulod
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Balita, una sa aksyon. Kag sa dita niya sa aton balita international, nagpaandam ang World Health Organization sa global shortage sa mga medical equipment tungod sa coronavirus disease kun COVID-19. Kadungan sinigin hingyo sa WHO sa mga kompanya kag gobyerno nga dugangan sang 40% ang produksyon sa mga medical equipment kag protective equipment. Tungod sa mataas nga demand sa mga ini sa nagkalain-lain nga parte sa pungsod, nagsaka man ang presyo. Ang World Bank ang nag-anunsyo na nga magapagwa sang 12 bilyones dolyares para mabuligan ang mga pungsod nga tama ka naapektuhan sang sakit. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ito naman nga sports balita, nagdaog ang Brooklyn Nets kontra Boston Celtics sa overtime score nga 129-120. Nanguna para sa Nets si Caris LeVert nga may career high nga 51 points. Nauntat sang Nets ang ilaapat kasunod-sunod nga kapertihan sa NBA. Naghampa ang Celtics nga walang ilang all-star forward nga si Jason Tatum bangod nagamasakit. Samtang nagdaugman ang Toronto Raptors kontra Phoenix Suns sa score nga 123-114. Nanguna sa Raptors sanay Pascal Siakam nga may 33 points kag Kyle Lowry nga may 28 points. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginklaro sang aktor nga si Jackie Chan nga wala sang kamatuoran ang report nga gin-quarantine siya tungod sa coronavirus disease kun COVID-19. Sa post sang aktor sa iya Instagram, nagpasalamat ini sa concern sang tanan kag ginpahayag nga safe kag yara siya sa maayo nga panglawason. Ginbulgar man sang aktor nga makapila siya nakabaton sa mga mensahe halin sa iya mga abyan kag nagakamangkot kung okay lang siya kasunod sa naglapta nga report. Angod
sini, nagpasalamat man si Chan sa tanan nga nagpadala sa iya sang face mask, apang ginpahayag nga iya ini i-donate sa organisasyon nga mas nagakinahanglan. Plus 6 sa 36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian hanggang bugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Marso 4, tuig 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa